Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Enero 28 tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa mong nga YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Sabing inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Governor Lacson nagpasiguro nga preparado ang probinsya batok sa novel coronavirus. Baleros, mga bayi sambulig sa gobyerno probinsyal para sa dugang padyang ihatag sa makatudlo kay Michael de Venegracia. Sa balita nasyonal, abogado kag driver sini patay sa ambush. Pag-issue sang visas upon arrival sa mga Chinese national ginpaunta tempo 5. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuha Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 13 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga nagapangunang nga balita lokal. Nagapila sa publiko sa Negros Occidental, Governor Eugenio Salazar nga magpangamuyo nga hindi makalambot sa Pilipinas ang ginakadukan nga novel coronavirus kon nCoV. Sunod sa gobernador, may paghanda nga ginahimo ang probinsya in kaso nga makasultang virus sa pungsod. Mismo ang gobernador ang nagakangawa man tungod wala pa sang bulong sa nCoV. Naglaom si Aksyon nga mabantayan sang maayo halin sa airport pa lamang sa Manila ang mga nagahalin sa China nga nagakadto sa Pilipinas. Sa pinakauli nga datos, may 106 na nga napatay kag masobra 4,000 ka mga tawo ang kumpirmado nga infected sang virus sa China. Sa nabluan, ginpahayag sa Department of Health nga ang Pilipinas ang hilway pa sa amo nga virus. Na-identify na sa Bacolod City Disaster Reduction Management Council o CDRMC ang mga local government unit nga paghatagan sang bulig may kang tanan sa paglubok sang Bulkan Taal. Suno kay Executive Assistant John Marie Vargas ang cluster head sang CDRMO, magabaton sang tag-1 ka milyon ka pesos ang syudad sa Batangas, Lipa, syudad sa Tagaytay, samtang tiga 500,000 pesos naman ang syudad sang Santo Tomas, syudad sang Bacoor, Banwa sang Balayan, Banwa sang San Luis kag Banwa sang Bawan. Ginpatag ni Vargas ang kantidad sang donasyon ang wala nagaparehos kag ini ang nagadepende sa halit sang kalamidad sa isa ka LGU. Surum ay Vargas, ila diretso nga ihatag sa LGU ang donasyon base man sa abiso sang NDRRMC. Ang donasyon ang balor tanan 6 milyones pesos nga nagikan sa Quick Response Fund sang CDRMO. Ini ang natalana nga paaprubahan sa sanggunang panlungsod sa Enero 29. Sa iban nga balita lokal, plano ni NOCO Director Colonel Romeo Baleros nga mag-istorya sa iban nga mga opisyal sang Negros Occidental para magpahamay sang bulig agad dugangan ang 200,000 pesos nga padya nga una niya ginpalayag para sa kung sino man nga makatudo sa drug group leader nga si Michael Divinagracia. Sunod kay Baleros, ang 200,000 pesos ang gikan sa pono sa Intelligence Department sang NOCO kag bukas ini sa tanan nga persona nga mayara sang impormasyon. Nagpakabay si Baleros sa publiko nga buligan ng kapulisan sa pagpangita sa leader sang Divinagracia Drug Group kag sa iban pa sining mga miyembro gud maubos ng supply sang droga partikular na sa syudad sang Silaya. Naibloan halos kanadlaw may nakaka-recover nga legal nga droga sa mga syudad kag dalago pa nga balor sang shabu ang makompiskar sa nga pulisan. Damlag lang 5 ka mga persona nga nadakpan sa drug bypass operation ang nag-ako nga mismo si Michael Divinagracia ang nagadulong sila sang supply sang illegal nga droga. The reasons why we are running go after Divinagracia because Divinagracia is the number one supplier of illegal drugs in Silay City or maybe some other adjacent cities and municipalities. Nabatian si NOCO Director Colonel Romeo Baleros. Sa iban nga balita lokal, dako pang 2 ka persona sa drug bypass operation sa Purok Masinadyahon, Barangay 12, Syudad sa Bacolod. Ang mga sospetsado ginkilala sa ilan ray Jobal Rojo, 22 anyos, kag Roel Salmingo, 25 anyos, tanan pumuyo sa lugar nga ginpatigayunan sang operasyon. Sunog kay Major Jovel Sedel, ang hepe sang Police Station 1, ang subject sa ilang operasyon, amo si Rojo, nga ginakabig high value target kag sa tuaning nagsungka sa kapulisan, paagi sa Oplan Tukhang programa.
programa. Na-recover sa kapulisan ang 13 ka sachet sa ginasuspets ng shabu nga nagabalor sa 28,000 ka pesos ka mga drug paraphernalias. Preso sa karon sa custodial facility sa Police Station 1 sa Anday Rojo, kag Salmingo. Sa dugang pa nga balita lokal, gin paisol sang sangguniang panglungsod sa Bacolod ang closed door meeting upod si Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Binyasa, kag Station Drug Enforcement Unit Head Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa masunod nga semana. Ang closed door meeting ang patigayunon kuntani sa Miyerkules nga adlaw kon buwan Enero 29 sa O Hotel. Sunog kay Bacolod Vice Mayor LC da Familiarana, hindi madayon ang pagsinapol tungod may asud-asud nga hearing nga kinahanglan tambungan si Espinido sa Albuera, Leyte. Dugang pasang Vice Alcalde, ang petsa sa pagsapo sa masulod nga semana, ang magadepende naman sa available nga adlaw sa mga konsehala. Pagatalakayon sang mga konsehalang anti-criminality kag kampanya kontra droga sa syudad sa Bacolod, upod ang duwa ka mga matag-as nga opisyal sa Bacolod PNP. Ang closed door meeting ang base sa aprobado nga resolusyon sang konseho nga gin-author ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. But then si Colonel Espinido nag-back off kay damo si hearings dito sa Albuera. I think ato to siya gani subong. Kasi sa Gunson, mga hearings ito ay tatlok bilog. So next week ang amon lunch date. Nabatian si Bacolod Vice Mayor LC da Familiarana. Ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw ang traffic rerouting kag road closure sa ika-15 nga Bacolod Festival umpisa Enero 31 tubtob Pebrero 2, 2020. Sunod kay Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, pagasiradaan ang 5th tubtob 13th Lacson Street tungod sa pila ka mga aktibidad nga patigayunon sa lugar. Ang mga salakyan nga padulong sa downtown area, ang magalabay sa Dalan Gatuslaw, samtang ang mga salakyan padulong naman sa norte, ang magalabay sa North Capitol Road kag magliko sa Aguinaldo Street. Sa Enero 31, ipatuman sa bitaw ang temporaryo nga road closure. Sa bahin sa Circumferential Road kag sa Dalan Burgos mangod sa motorcade nga patigayunon halin sa Bacolod Government Center tubtob sa Bacolod Public Plaza. Halin sa plaza magalakat ang mga partisipante tubtob sa North Capitol Road sa diin magahiwaton ang opening ceremony sang kahiwatan. Umpisa Enero 28 ginpatumana sang bitaw ang partial road closure sa North Capitol Road bangod sa ginpahamtang nga entablado sa lugar. Nanawagan naman siya si Botche sa publiko sang kooperasyon bangod sa ginapaabot nga manginbugat ang dalagan sang trapiko samtang ginapatigayon ang amo nga kahiwatan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Desin Wave Action Radio Philippine Standard Time. O gali ang pag-inom sang DTX 500 bola DTX 500 na may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantine nga nagapanubos ang glucose sa VC nga nagakontrol sa mga blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan yan na Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
kadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Lasay sa 23, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, patay nga abogado kag driver sini matapos gin-ambush las 9:30 ng aga Martes sa Banos sang Santa Rita, Pampanga. Sunod sa report sa kapulisan, nagbiyahe pakadto sa San Vicente Church si Attorney Anselmo Carlosa. Kaupo na driver ng kilala kay Marshall Mendoza sang ginluthang sang 3 ka mga persona gamit ang kalibre 45 nga armas luthang. Nakaangkon sang igo sa liog ulo kag dughan ang 2 ka mga biktima namong gintunaan sa ila kamatayon. Sunod sa mga saksi sakay sa motorsiklo ang mga suspect kag nakitaan nga isa sa ila ang katapo sang grupo sang ETA. Ang ambush natabo 20 metros ang kalayon halin sa balay ni Pampanga Governor Dennis Pineda. Sa karon ginaibalupas ang kapulisan ang motibo sa pagpatay. Sa nebloan isa sa kinauyatan ni Carlos nga kaso ang issue sa inagaway sang duta sa lugar. Ginpaunta temporaryo sa Bureau of Immigration ang pag-issue sang tourist visas upon arrival sa mga Chinese national para magabulig nga mapabilin hilway ang Pilipinas sa new coronavirus. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morente, kabahin ang tikang sa proactive measure nga ginahimo sang gobyerno agud mapahinay kag mahimo makabulig nga mapunggan ang pagsulod sang novel coronavirus o kun nCoV. Ang outbreak sang virus nga nag-umpisa sa Wuhan, China ay nag-apekto na sa masobra 4,000 katawo sa China kag nagpatay sa masobra 1 kagatos katawo. May pila na kakaso ang ginkonfirmar sa mga pungsod sang Thailand, Vietnam, Singapore, Japan, South Korea, Taiwan, Nepal kag US. Sa iban nga balita national, gidatunan sa gobyerno ang posible repatriation sa mga Pinoy nga yara sa Wuhan City, China, ang epicenter sang coronavirus outbreak. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, bagaulat ang Malacanang sang rekomendasyon sang Department of Health o DOH sa Department of Foreign Affairs o DFA nga papulion sa pungsod ang kapin 150 ka mga Pinoy nga yara sa Wuhan. Gin-question ni Panelo kung ano ang mas maayo nga magapabili ng mga Pinoy sa Wuhan tubtob nga matapos ang krisis o kung papalikon sa Pilipinas kag ang posibilidad nga paglaptas sang virus sa pungsod. Sunod kay Panelo, kinahanglan nga maghalong ang gobyerno para masiguro nga ang Pilipinas ang magapabilin nga coronavirus free. Ginbana sang Pilipinas ang pagbiyahe pakadto kag padulong sa Hubei province kag ang kapital nga Wuhan. Agalagson sang gobyerno ang prostitution dance para sa mga dumuluong nga nagatrabaho kag naga-estar sa Pilipinas. Ini ang ginpasiguro ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos ginumpisahan na sang senador sa mga senador ang investigasyon angot sa prostitution sa mga Chinese kag iban pa nga mga dumuluong. Suno kay Panelo, dapat nga mapauntat ang prostitusyon kag arestuhon ang mga imbulbado diri. Sa atong Enero 15, ginaresto sa National Bureau of Investigation ang 2 ka mga Chinese nationals nga ginalgar nag-operar sa prostitution den sa syudad sa Makati. Nagligad ng Desyembre 2019 na aresto man sa NBI ang 15 ka mga Chinese nationals nga ginalgar nag-operar man sa prostitution den sa Las Piñas City sa diin 5 ka mga babayi ang naaresto. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Agad pa simbanwa,
bugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalak na malasig pero sigurado aksyon nga may dalang at palanggan Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31, kag sa detalye sa aton balita international, ginapabiya na sang Japan ang tanan nila nga pumuluyo nga yara nag-estar sa Wuhan City, China. Sa datos ng Foreign Ministry Office ng Japan, may 430 ka mga Japanese nationals ang yara sa Wuhan. Ginmando ni Prime Minister Shinzo Abe ang pagpabiya na sang ila pumuluyo kag gitpasakay sa chartered flight. Sulo kay Abe, nagpahigangot sila sa Chinese government para gidayon nga mapatuman ang repatriation. Ang Japan ang naka-record sa 4 ka-kumpirmado nga kaso sa novel coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon! Sa ato ng mga sports, sa balita, ginpaisos ang NBA ang hampang sang Los Angeles Lakers sa Los Angeles Clippers. Hinagod matagon sa tayo ng Lakers nga mga subo kasunod sa pagtaliwan sa nga Lakers player Kobe Bryant. Hinapaday matapos ang helicopter crash. Ang hampang ang nani pati gayon sa home court sang Lakers sa Staples Center. Samtang si Bryant naman ang una nga pagatagan sang Hall of Famer sang Naismith Memorial Basketball Hall. Subong nga tuiga, magapatigayon sang normal election process ang Hall of Fame para himuon nga inductee si Bryant. Si Bryant ang 19-time All-Star kag makabeses nga nagkampiyon sa NBA. Una sa balita, una sa aksyon!
Kag sa aton balita entertainment, may bagunayhan nga love life si Ellen Adarna. Ini ang pamangkot sa mga nakakita sa panibago nga post sang 31 anyos nga aktres. Sa iya Instagram, gin-share ni Ellen ang litrato halin sa iya bakasyon sa Spain. Kaupod ang pila ka mga non-showbiz friends. Apang ang nakapukaw sa atensyon sa post ni Ellen sa dung Enero 24 nga kung sa diin may ginahakol siya nga lalaki kag nakatag diri ang account nga Don Carlemos. Nag-comment naman ang nasabit nga account sang 3 ka in love kag heart emojis. Sa atong Hunyo 2019 madumduman na report nga nakigbulag si Ellen sa kay John Lloyd Cruz nga sa karon masako naman sa iya showbiz comeback. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 28, 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!